Hugot nga ginpakamaraot sang defense team ni anay Presidente Rodrigo Duterte ang listahan nga ginpagwa sang International Criminal Court nga nagabuyagyag sang ginapahayag co-perpetrator sa kaso niya nga crimes against humanity. Sunod kay Attorney Nicholas Kaufman ang lead counsel ni Duterte, ginakabig sining sensational kaga politically motivated ang mga listahan. Ibaluan nga na ulamin sa mga listahan sa Senador Ronald Bato de la Rosa, ka Christopher Lorenzo Bongo, bilang ka mga anay opisyal sang Philippine National Police, anay direktor sang National Bureau of Investigation nga si Dante Giran, kaganay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, sa isaman kapahayag ginpanginwala ni Senador Bongo ang mga aligasyon kag gintawag niya ining baseless. Ibalawang nga ginschedule sa ICC ang confirmation of charges hearing ni Duterte umpisa Pebrero 23 matapos ang 11 ka bulan nga pagkapreso sini sa International Criminal Court.